ginlamon sang kalayo ang apat ka mga balay nga sunog nga nagluntad sa barangay San Jose Arevalo, Iloilo City kagabi. Naglabot sa second alarm ang sunog. Ginabanta nga 30 minutos ang ginlawig antes na deklarar sang Bureau of Fire Protection nga dalayon na nga napalong ang kalayo. May isa ka senior citizen nga naglain ang pamatsyag kadungan sang insidente. Sa update halin kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas, pulo ka mga pamilya ang na-displace bangod sa residential fire. Nagatagman in sigida ang Iloilo City Government sang basic supplies sa tanan nga apektado antes sila gindala sa evacuation center sa Arevalo Elementary School. Sa interview naman sang Bomb Radio kay Iloilo City Fire Marshal Fire Superintendent Melanie Habawel, iya ginpayag nga sa aligasyon sang pila ka mga residente mayara sang balay nga may nakastruck o kung may nakastak nga palupok. May nabatian man ang responders nga naglinupok sang nagadabadabada ang kalayo. Ginatulid pa sang Iloilo City Fire Station kanunagid ang ginhalinan sang kalayo kag kun pila ang balor sang halit nga ginbilin sini sa mga propiedad. As alleged, may mga report kita nga nabatong tagang basement sa mga pumuloy muna may mga sort of palukok kagina. Pero before sang sunog, may nabatian nga lukok man. As per aton nga first responding truck, sang fully developed nga ang kalayo saka naglinog. Si Iloilo City Fire Marshal Fire Superintendent Melanie Habawel.